Mga ka-K5 isa ka babae ang nagapanghagba sa ilang atalamnan, patay matapos ka makuryente. Bana sininga tuyo sa kontani nga salbaron, napatay man. Patay na sang nasapwa na mag-asawa nga ini. Nga sanday unisisimo 69 anyos, kag Larika Cronica 58 anyos matapos na kuryente. Ining nagluntad sa sitio Asinan, Barangay Hibuluhan, Hiway, Iloilo, alas 6:40 sang gabi, Abril 8. Sa interview sa K5 News sa Family Wilo, kay Police Captain Hector Ayagan, hepe sang Haniway Municipal Police Station, kinpayag sini nga alas 6:30 sang aga sa naghalin ang mag-asawa sa ilabalay. Pakadto sa ila garden nga 200 metros lang ang kalayoon, dugang paniya. Nagpanghagba sa mga biktima sang kahilamunan sa ila tanamdan sa diin may tupad ini nga manukan. Wala na talupang na nila Rika. Gamay live wire sa porson sa rin nagpanghagba sini gamit ang espading, kag natandog pa sini ang open wire rason nga na kuryente. Ginbalikan pa ini kung tani sa iya nga bana, amang mas makusog ang haboy sang kuryente sa iya bana, rason nga nagtabog ba nini kag nakaangkon sang pasok kag pilas. Sandig sa investigasyon sang kapulisan, nagpaalinton man ang tagiya sa manukan sa mag-asawa nga may live wire. Nya ginbutang bangod bakaduba na sila kabeses kag ginkawatan, kag nagaagi man ini sa garden sa mga biktima. Masami na patay ang kuryente sa caretaker kon adlaw. Apang sa nasambit kation, napas naman ini nga magpatay. Kag wala na tanupang na mag-asawa bangod sa dulolhugon ng porson sa nasambit nga garden. Natingala gid lamang ang uton ni Larika nga bilog nga adlaw wala makapuni ang mag-asawa, rason niya ginpangita niya ini. Nakitaan gid lamang nga nagakaya ang bana kag nagahapaon naman ang asawa. Nakita dito nga pagpangharbas ni Larika ang may ispading sa dala. Kag ang yang ba nga makakita lang may agaw man tani nga mabulig di na kuryente man, duwag sila na kuryente. Kag mga ka-K5 nagapati naman ang pamilya sa mga biktima kawala sa may natabo nga foul play kag luyag na gid lamang makipag-areglo sa tagiya sang manukan. Balita nagikan sa Banawasang Haniway. Ako naman si ka-K5 Aaron Defoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News of M. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.